Broadcasting Company. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, QR codes para sa mga fully vaccinated nga negranse pagagamito na umpisa karon nga adlaw. Masobra 10,000 ka mga voters application sa Bacolod di paidalom sa ERB hearing. Sa balita national, Senator Lacson mag-anunsyo sa ila plano para sa 2022 election. Vaccine certificate ng ipagwasang Pilipinas mahimo nga magamit sa pagbiyahe sa ibang nga pungsod. Sa balita international, patay sa pagkarumpag sa building sa Miami, naglambot na sa 86. Sa balita sa sports, Milwaukee Bucks hindi pressured sa Game 3 batok sa Phoenix Suns. Balita entertainment, pambato sang masbate ginkoronahan bilang Miss International Philippines 2021. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istorya ng mga tips halin kay Dr. Melvin Ibanez sa mga dapat himoon matapos mabakunahan. Maayong aga Bacolod, magagabilog abahin sa Western Visayas. Karang adlaw Lunes, Hulyo 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita kung balita sa lakat sang panahon. Ang easterly sa nag-apekto karon sa bugos nga pungsod. Samtang Western Visayas lakip ng syudad sa Bacolod kag Negros Occidental mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagparagob bangod sa easterlies. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw na butnak las 5:29 kay nasang aga magatunod naman las 6:10 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Dali lang ha. Sige, Action Doors, ara na open ang imo daya. Nga mind your mind. Is your mind open? Kasaban. Open-minded ka ba? Ay kalain. Ito man, wala pa rin sa ako nag-notify. Ay pa, ari sige Sa kaya, Dina Magbato Malabago, good morning man. Dira sa imo. Of course, ara gyapon si Atia Kim Eriman, maing aga, no? Kag, sige, kananay, kay may importante lang. Sige, good morning man kay Ma'am Ron. Ma'am Ron, Arida Trava, nagpasalamat kita sa greetings ta sa iya. Kag sa iya nga, sa iya nga, na ganito, kaginaman, cousin. You're welcome, Miss Rona. Sige, kag kay, ano nang ginsend ni... okay. So, kay good morning man kay Sir Leo Talaban, nagapamatigid sa aton, and of course kay Sir Awin Torres, mayong aga sa imodra sa may Hinubaan. Tanan nga taga Hinubaan, good morning. Si Miss Christy Caripol Javier Tanatan, good morning man sa San Enrique, nagapamatigid siya. Thank you so much. Kay, dali lang, kay share ta nga yung live. Paki-share naman, pa-share naman guys ng live, pa-share. Ano ba live selling ko ba? Kay, Fermi Espanyola, good morning. Dara sa may Barangay Locotan, Cabancalan City. Uy, may aga sa tarang nga taga Cabancalan. Good morning, gidra sa inyo. Kay, dali lang. Sino pa? Sino nagapag-greet sa aton always? Kaya wala pa din nag-refresh sa akon. Gani man kay sa akon, gani din na. Sige lang. Si Alex Montesa is watching. Ano bala akon nga, hindi ko kabalo. Tuloy ko nabi karon para hindi ka na mag... Magkadto ka man na di sa aton yung page, Action Boy. I-refresh mo lang, Action Boy. Ba? And then... Okay, wise. And then, yan mo lang na, hasta makalabot ka di sa
Life. Okay. Kapos man lang gali. Tapos man lang siya. Wala pa siya kinanglan sa degree. Sabi, Bachelor. sabi ko, anday kinalan ko gid na doctorate gid ako on on scanning. Gina-greet man ni Alex Montesa, sila ni Ma'am Van, dra sa may Rochester, Minnesota, and Imo Body, Doc Mayo. Feeling ko good My evening. body. Good evening na tuguro sila. So, mga kuan dito guro sila mga 6 6 p.m. 6 So, good p.m. evening na. Or 4 or 5 abe. Depende. Kasi of course si Miss Jinky Dilagdon gina-greet niya man. Kag si Mrs. Alvarez ang tangob kag family man ni Miss Jinky sa DSB. Kay Ma'am Maria Luisa Melos hambal ni Action Boy, I'm here. Yes. And Thank you're you. there, huh? You're there. Yes. I'm here and you're there, no? Sige, sa kay Virgie Coloso, good morning Mandira. Sa kay Teresa Linakayaw, Jean Borom. Sige. Hi. Uy, nato brown out pa. Sineko kayo hada sineko. Birahon kag karon ni Action Boy. Kay Maninoy Michael June P. Season galantaw man siya. Good morning, gid. And of course, kay Teacher Romela Arevalo, dra sa may Bago City, good morning. Tita Hana Gacho Peruelo, dra sa may Sagasa, Bago City, mayong aga man sa imo. Kag kay okay, sige. May nagala, sige, hindi ta pwede siya lawagon kay sa ibang bakod siya. No, Sa ibang okay. bakod. May bakod na Nagapamati. Nagalantaw Naga-check lang guro. Nga ano? Dala ang ako, hindi nag-untat niya ho. Ayaw mo naguntat na. Basta wala ka kabayad tuition. So, may mga ibang bakod ka pa daya ko. Kaya kita, di sa ako, no, is watching. Ibang bakod is watching with you. Okay. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita. Balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, umpisa karong adlaw Lunes, Hulyo 12, magagamit ng gobyerno probinsyal sang Negros Occidental sang QR codes para sa mga fully vaccinated Negrenses agud mapadali ang authenticity sang ila vaccination cards sa certificate kung magbiyahe. Inagid pahayag ni Provincial Administrator Tenerife Fran Diaz. Sunod kay Diaz, isa ini kapawagi agud masigurong authentic kay hindi peke ang vaccination card sa mga fully vaccinated individuals. Hulyo 6 ang ginisyu ni Governor Bong Lacson ang Executive Order 21-34 nga nag-adapt sa mga salient points pagsulundan kag protocol para sa mga fully vaccinated individuals sa idalom sang IATF EID Resolution number 125-5. Sa bagong IATF EID directive, kinahanglan na lamang magpresentar sa ila vaccination card ang mga fully vaccinated people para sa interzonal travel kag intrazonal movement. Ginagulat pa sang lokal nga panglokan sa syudad sang Bacolod ang regulasyon gikan sa national angod sa paggamit sing vaccination card sa tanan nga mga nagabiyahe labi na sa mga ROF kag OFW. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chairman sing action team on returning OFW kon atro, wala pa siya sa gihapon sang nabaton nga update kung ano ang natabo o kon epekto sang mga regulasyon sa sektor sa iya ginabuligan. Dugang pa rin Salanga padayon nga ginapaydalom sa mandatory quarantine period kag RT-PCR test ang mga OFW kag ROF nga padayon nagapauli diri sa Bacolod. Base sa pinaka-latest nga datos sang komitiba ni Salanga, yara lamang sa 5-15 ka mga OFW kag ROF ang nagabiyahe sa syudad sang Bacolod kada adlaw.
Nagapati naman si health advocate Dr. Melvin Ibanez nga may signatures ang Delta variant sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental. Sa programa Vice Gov in Action, ginpahag ni Dr. Ibanez nga diri sa siyudad kag probinsya sa nagaumpisa pa lamang ang transmission, wala pa gilayon nagalaton sa pamilya. Apang sa karon sa tiyon nga magpositibo ang isa ka persona, nagapositibo man ang ibang miyembro sang pamilya. Suno kay Ibanez, ang Delta variant ang mas infectious kag 10 times ang viral load, rason nga mas marasig nga nagalaton sa ibang pang miyembro sang pamilya. Nagpanugyo naman si Ibanez nga magpabilin nga mahinalungon bangod ang replication kag mutation sang virus ang mas marasig pasang sa vaccine production. Naevaluahan sa piya ka 21 ka kaso sang Delta variant sa Pilipinas, ginklaro si DOH nga wala pa sa may nakumpirmar nga local transmission sang sining variant diri sa pungsod. 5 things not to do after vaccination. Okay. Ang tanaw ko may signatures ang Delta. Because ang last year, ang Alpha, Beta, Epsilon, Gamma, isolated cases alin sa mga dalan kag sa mga merkado. Subong ang transmission whole household. Ang kabayan sang payag ni Dr. Melvin Ibanez. Nagpasalamat kay Bacolod Lone District Representative Greg Gasataya ang 4 sa 7 ka mga barangay nga nakabaton sa bagong ambulansya gikan sa Department of Health. Suro kay punong barangay Rodolfo Boy Pico, dako ang mabulig sa bagong nga ambulance agud maserbisyuhan ang mga non-COVID cases sa barangay Mansilingan. Dugang pa ni Pico tuig 2019 sang ginpasalig ni Gasataya nga magapangita ini sang pamaagi agud matagan sang ambulance ang Mansilingan kag nagakalipay si Pico nga natigayan ang mga pasalig. Sunod naman kay barangay Tangob acting punong barangay Luz Atienza, madamo ang COVID-19 positive patients karon sa ila barangay, kag dako ang mabulig sa ambulance sa pagpatigayon sa extraction kag pagmonitor sa mga quarantine nga pamilya. Pagpayag naman ni Barangay Kabug Kapitan Jojo Malayang, mas mapos na karon ang pagbiyahe sa mga pasyente nga kinahanglan sang bulig halin sa ila barangay, bangod nga may ambulance na nga personal ang Kabug. Nagapasalamat man si Barangay Banago Kapitan Ricky Mijares sa mga proyekto ni Gasataya sa iya barangay kaangay isang bago nga merkado kag ambulansya. Ginakalipay gid namo no nga nag-abot ng ambulansya nga tugan ni Congreg sa Atol no way back 2019 nga sang gin-request na sa DOH insigida si Congreg nagtawag sa akon ka nagambal nga ipreparahon ang papeles para maka-avail ang barangay Mansilingan sa ambulance no through sa effort ni Congreg nga iniigatag sa Department of Health. Kabahin sa pagpahayag ni Barangay Mansilingan Purong Barangay Rodolfo Boy Pico. Sa duga balaton nga balita lokal, ginpanginbulahan sa Bacolod Emergency Operations Center ang extraction cluster personnel bangod sang ilang nga pagpakabudlay kag paghimaka sa tiyon sang pandemya. Sa post sa Bacolod City PIO, ginpahayag nga adlaw-adlaw nga nagakuha sa mga COVID-19 positive patients sa mga extraction cluster personnel. Dugang pa, wala man napaslawan ang extraction team sa ilang responsibilidad. Naibaluan sa pulisa sa siyudad sa Bacolod, ang severe cases ang inadala sa ospital, samtang ang mild kag symptomatic naman ang inadala sa quarantine facilities. Ang mga COVID-19 mild kag symptomatic positive patients ang mag-isolate sa sulod sang 14 kaadlaw. Naglabot sa 10,199 ka mga voters application sa siyudad sang Bacolod ang natalanang ipaidalom sa Election Registration Board o kon ERB hearing sa palabuton nga Hulyo 19. Suro kay Bacolod City Election Supervisor Attorney Katrina Kanya, maghimo nga magalawig sang 5 ka adlaw ang mga hearing bangod sa kadamuon sa mga aplikante nga ila pag-aprobahan. Dugang pa ni Kanya iniman ang nagakaigo nga tiyempo nga sila ang makakomodar o kon makabaton sa mga oposisyon batok sa ginasumiter nga voters registration application. Sa piha ka bahin, wala pa sang gintalana nga schedule ang COMELEC para sa liwat nga pagpatigayon sa satellite registration sa mall. Magluwas lamang sa special registration na gin-request ni Councilor Aisha Joy Villaflor. Senator Aksyon mag-anunsyo sa ilang plano para sa 2022 election. Samtang vaccine certificate may pagwas ang Pilipinas, mahimo nga magamit sa pagbiyahe sa iban nga pungsod. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein. Sige. Sakay Sol Lama Barnatsa, ginatamyo lang ang pamilya niya sa barangay Handumanan. Abaw sineko, grabe gid ang brownout ha. Actually, natabo sini kahapon, may scheduled brownout sa area na sakop na sa Sangsumag feeder guro no. May scheduled brownout 6 a.m. to 6 p.m. Ang problema, nagsiga na siya sa gulo gabi na daw katatlo gid mapatay patay ang sineko. Hindi kun sindi kun nga amo tong sabo no daw katatlo gid mapatay ang katatlo gid mag brown out ha. Ina sa gabugtaw pa lang ko na. Katatlo ya mag brown out mo no. Idigay siga naman. Idigay ligad gon patay naman. Sindi na ano naman. Do may mga maintenance man patigayon nga way ma-maintain mayo no. Kay Michael John Season dira, good morning. Gracia Hareta Horvidalia from Silay, Jinky Dialagdon, good morning gapon. Kay Nathan Borromeo dira sa Moises Padilla area no, Isabela Moises Padilla nga area. Good morning. Kay Alex Fuentes, good morning. Lito Dayap, mayong agaman dira sa imo. Kay Jeanette Delino, good morning. Kag keep safe lang ano sa mga kaupdanan kuda sa Bacolod Parole and Probation Office number 1 sa mga volunteer probation assistants no, mga VPAs. Good morning gid sa inyo tanan. Kay Mila Alit mayong aga. Mila Javier, good morning man. Sakay Lani Valencia, mayang aga, no? Dira sakay Feby Alvarez, good morning. Kag kabudlay sa aton nga Facebook subong no kay daw do kadugay mag-indicate ang magkuan bla, magsulod ang mga comments. Nani na tabo sa man, no? Sige lang. Mungkin na ang life para buhay. Ang atong kuandi sige lang good morning da anyway sa teacher Romela Ilustre Arabalo, good morning man. Yes, Kate Cardones dira sa Karken.
Good morning, man Aksyon Boy, kay Tuber Pedrosa. Nagapamatigid siya sa ato. Taga din na siya. Taga La Castellana, pero gasakay na siya sa barko. Okay. Pa Manila? Ha? Hindi. Seaman ni siya. Seaman. Do mapuli siya balamong, not sure. Good morning. Kag sa iya nga tatay, actually, avid listener, tagi na iya tatay, sa may La Castellana, nalipat lang ko kayo sa ngalan. Hindi, si Leo Talaban. Hindi man. Sa mga ano, si Leo Talaban. Basta sa lakas sila, kapag siya, ilang taon ka di balabas, si Are pa di ang ngalan, sang iya ama, sang iya nga, lolo to amay, do kadugan, ito last year pa to nagapag-greet, nalipat na ko. Bakit nalipat na ko. Good morning, Mandiranay, kay Pilton Lipura. Ginag-greet siya man si Lani Lulet, Mary Grace, Sharon, Toto Boboy, Annalyn. Nagamonitor sila sa Pasay City. Good morning, Pasay City. Pasay City, okay. Ang Pasay City, bala matyagan ko daw mas kabisado ko pang Pasay sang sa galing kay Manila. Daw damo naman na kalalagaw-lagawan ko bala sa daw medyo kulo kabisado ko man ang iban nga mga lugar. Pero sang sa una pa Manila ko sundors kapila ko magtalang-talang mo. Ay, tod ka sa una. Importante lang galing sa mga lugar magkanto. Pero man ka ba? Wala ko Basta ka ba? may... Basta may kwarta. Correct. Walang ka ba? Basta may pera. Kaya kung may kwarta ka, kung magtalang ka, at least may pliti ka bala pabalik. Yes. Ang lain na dako ng pliti mo, tsakton-tsakto lang sa lantuan mo. Amo ginamoto ni Mama Aksyon Boy. Bisan diin siya ko magkadto waya problema. Bisan bago na siya sa lugar. Basta may kwarta lang siya ko niya. Kaya ang budlang nga daan ko na ang imo bala, let's say kadto kasi sa kalugar. Let's say Manila, sample. Tapos may kadtuan ka somewhere sa Manila. Ay mo nung plite na isip-isip, kung ba tsaktuan lang, balda ka ginapagtalang mo. Ati balda. Pero kung may kwarta ka, pagtalang mo sa kailan balik? Saka kung ano lang na kuno ang ginsakyan mo pag padto mo da. Tiga ribot lang ginayan balik lang. Kaya dugay makita mo naman nangyari naman siya tunaan mo naman liwat no. Yes. Kaya medyo nga atong daan sa Pilipinas, medyo kuan ka mo daw pare di ba sa Bacolod, kung bago ka di sa Bacolod. Kung maghalin ka sa Libertad, magkadto ka sa shopping, let's say kadto ka bisa somewhere sa mga riverside. Hindi ka gid magpinsar nga pagbalik nimo, dra man gyapon maagi ang sakyan. Kailan naman ang agyan niya mo. Lain siya yan, no tuod no. Lain naman ang agyan niya. Di ba? Oo. Kung kaling ka sa Libertad, shopping Lasal, mong makadto ka sa Riverside. So, shopping Lasal sakyan mo. Shopping Lasal. Pero dire sa kung magaling ka sa Libertad, dire sa maagi sa kwan. Hindi na sa gani gaging shopping Lasal. Sa Libertad, kung halin ka sa Libertad. Dito pero dito gagi sa kwan, sa Rizal, sa Lopezayna. Lopezay na gani. Oo, sa may Libertad ayon. Dahil siya gagi. Kung papuli sa Burgos na siya, di ba? Pero siya gagi sa Libertad, libot naman. Ano gani? Ang San Agali ang isa. Dati mo na ang shopping Lasal mong nagagis downtown. Ang San Agi ang Milabay man siya. Mata sa buwan, nalipat na ko. Nalipat naman ko gani. Budlay kung wala ang taga-sakay. Char! Muna! Nalipat naman ko gani. Sige, standby na sa mga balita nasyonal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing morning edition. Aksyon Radio sa Philippine Standard Time, las 7:29 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga i-anunsyo ni Senador Panfilo Lacson ay plano para sa 2022 national kag local elections sa maabot nga Agosto 5. Sunod kay Soto, madamo sa mga political leaders nga ilan na istorya ang nalipay sa ilang mga programa nga ginpresentar. Dunga pa ni Soto, ginainganyo man sila sa ibang pang leaders nga padayunon ng ilang programa paagi sa pagpapili sa maabot nga piniliay. Si Soto kag Lacson ay napagkikita sa pila ka mga political leaders ang pungsod kaangay kay Narvacan Mayor Chavit Singson, pamilya Ortega sang La Union, kag mga madugay nga sumalakdag sa mga senador sa Pangasinan. Naimuluan nga virtually ginpahayag ni Lacson kag Soto nga plano nila magpapili bilang presidente kag vice presidente sa Pilipinas sa maabot nga piniliay. Nagapilar si Senator Panfilo Ping Lacson sa mga pumuluyo nga seryosohon ang pagboto sa masunod nga tuig kag hindi magpadala sa mga entertainment. Suno kay Lacson dapat nga mangin maalam kag mabinantayo ng mga botante sa pagpili sa mga masunod nga leader sang pungsod base sa problema nga ginapatubang sa mga pumuluyo. Kalakip sa mga dalagko nga problema nga magasugata sa mga masunod nga lider sa nga pungsod suno kay Lacson among 11.71 trilyones pesos nga utang sa gobyerno nga na-record sa itong Mayo nga sigurado nga magakadto o kung magadako pa tubtob sa matapos administrasyon ni Duterte. Dugang pa sini dapat pilion sa mabotante ang lider nga wala sang may ginasanto sa pagpatuman sang mga layi kag wala nagahimo sang mga hulag nga lain ang pananawan sang sa ginalantaw nga pagtapna sang korupsyon. Pahulagon sa lakas CMD ang bugos nga pakinarya sa gud siguruhon ang kadalagan ni Davao City Mayor Sara Duterte kung pinal na ini nga magdesisyon nga magpapili sa May 22 on 2022 presidential elections. Sunod kay House Majority Leader kag First District Leyte Representative Martin Romualdez nga mong presidente sa lakas CMD, welcome sa ila partido ang ginpahayag ni Sara nga bukas na siya sa ideya sa pagpapili nga presidente sa maabot nga eleksyon. Sa iya nga pagbisita sa Cebu, ginpahayag sang presidential daughter nga bukas siya sa posibilidad nga magpapili sa presidential race sa 2022. Ginpahayag ni Sara, pila ka adlaw naman matapos ipahayag sa iya amay nga si Presidente Rodrigo Duterte nga bukas siya sa ideya nga mapapili nga vice presidente sa maabot nga eleksyon. Alakas CMD pinakauna nga political party nga nagpakita sang intensyon nga i-renew ang alyansa sa hugpong ng pagbabago ang partido politika sang presidential daughter. Hindi pabor si Vice Presidente Leni Robredo sa proposal ni Labor Secretary Sylvester Belli III nga dulaon ang licensure exams para sa pila ka mga professions. Suno kay Robredo ang tinutuyo sa examination ang mga i-test kung makapasar sa standards ang isa ka examinee. Dugang pa ni Robredo kung desidido gid man ang tiglikom nga kakaso ng board examination, dapat man nga liwaton ang education system. Nagapati si Robredo nga para maangkor ang titulo nga professional, dapat ini nga pangabudlayan. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, mahimo magamit sa pagbiyahe sa ibang nga pungsod ang vaccine certificate nga ipagawa sang gobyerno sa Agosto sa wala kung sa nakakompleto na sang bakuna batok sa COVID-19. Sunod kay Department of Information and Communications Technology Undersecretary Manny Kaintik nga mga vaccine certificates ang nagasunod sa standards sang World Health Organization Digital Certificate, rason nga kilalahon man sa ibang nga pungsod. Ang ginulat na lang amo ang pagsumiter sa mga local government units ang listahan sa mga nahatagan sang bakuna sa National Task Force on COVID. Gipasiguro naman ni Kaintik nga hindi basta-basta nga mapeke ang mga vaccine certificates.
Suportado sa Department of Health akong DOH ay estratehiya sa pila ka lokal nga gobyerno nga patapikan sa vaccination stickers sa mabalayo kon establishmento nga mga nagapuyo ang mga fully vaccinated na kontra COVID-19. Ginpayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga kon isa ini sa estratehiya sa mga lokal nga gobyerno sa bakuna, wala siya sa nakita niya sa isang diskriminasyon. Una na nga nagpatuman sa estilo nga ini ang lokal nga gobyerno sa Mandaluyong. Sunod pa kay Verriere nga padayon nga voluntaryo ang pagbakuna sa publiko apang mabaskog ang pag-inganyo nila nga kuhaon ang kaygaynan nga libre nga bakuna sa vaccination program bilang proteksyon sa kaugalingon kag sa mga kaupdanan sa puloy-an. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita special kay Ivan pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Sakay amigo tada Maui Akol Kanyada, maing aga dira sa imo. Sakay Romel Baydal. Good morning. Diya daw na bata lang nagid gani. Ano gid balang sakto nga ruta. Amo gani na amigo Romel. Nga daw hindi na kami muray sang ruta sang shopping. Wala kami sa Agustin may Lasal. Hindi na ako ka balong mayo kay do ka duwe na sa ako may kasakay bla. Pero kung halin ka bala, actually pwede ka man kasakay, kasakay Lasal, kag San Agustin. Kung wala ka sa Libertad, butang tara ka sa Libertad. Pakato ka sa Riverside, pwede ka gid ka, kasakay. Pero kung gadali ka, Action Boy, halin ka na magbi sa Riverside, magkanto ka Libertad, pero gadali kaya, mas dasig makaabot ang Sanag. Kaya ang Lasal, galibot pababay sa Burgos. Ang shopping Lasal, galibot pa na siya sa Burgos, kagalusot pa na siya sa aton sa sa may bangga, dabla sa Lisbo. Da pa nagalusot ang shopping Lasal. Yang Sanag, garikta na siya sa Libertad. Sa Margis, dabla sa Bangga Pacho, garikta na siya. Okay. Okay. Kaya, mugi ng kamod. Ako nalin ka sa kuhan, ko nalin ka to sa shopping.
Oo, kung halin ka sa shopping, Kung, kagadali kaya nga maabot sa Libertad. Kaya makalabot kay man sa Libertad kung shopping lasali mo sakyan. Galing galibot pa siya Aksyon Boy. Sa downtown. Oo, aga pa SM pa na eh. Oo, ang ano. Pero ang San Agya, kung gusto mo dito dasi sa kumabot. Rikta na siya, Lopesayna? garikta siya sa Bangga Patsyo, bala. Lupesay na ganun. Garikta na siya. Ang shopping, aga paliko pa Burgos. Nan. Na siya. Dumduman ko pagin man kasi siyempre, estudyante ito sa Minalantaw muna. kung kamot mo kung perting liko-liko sa kamot mo. Perting liko-liko sa kamot. Bongga. Sige Okay. Kay Robert Roma, good morning naman dira. Tapos ko nang San Agabi nga from shopping, magrikta Libertad, pagbalik niya, agi na siya sa downtown. Ang lasal naman niya, pagbalik niya from Libertad, rin naman siya agi sa Kwan. Di naman siya maagi. Ang Lasal. Kaya di ba sa Burgos da Lusot, gagigit siya sa downtown, so may gaisano da bala? Hindi magpalain ka na ba sa Libertad? Lain naman ang ruta. Halin sa Libertad ang Lasal. Shopping Lasal. Di kong halin sa Libertad, galibot siya pa kadto sa may Riverside, tapos Ano yung istorya? Mahalin sa Libertad, galibot pa kadto sa Riverside, kalayo-layo na yun. halin siya sa Libertad! Gani, halin siya sa Libertad. Di marikta naman Sa Dre sa Lopesay na naman? Oo, pakalusot to sa sa may... Sa Lopesay na sa naman? Riverside. Rikta-rikta, ginato ya. Dubalik, kung may klase, pasang una, galiko, pag na siya palasal. Damo siya ginaliko-likuan. Ang imo bala nga explanation, doon nagtalang pagid ko mo. Kagtalang ka, kayo hindi mo mag-gets. Ano kaya ginapamakot? Mahalin sa Libertad. Pakadto sa, kundi naman agi. Ang shopping Lasal sa kaya mahalin sa Libertad. Tigani sa Lasal, pakadto ka na sa Malabay, Lasal nga jeep. Lasal nga jeep. Pakadto ka sa Lasal, makalabay na siya sa Lasal nga school, kagrikta mo siya sa Riverside. Diyan ay kabala, nagdikta ka na dan. Din siya maagi, halin sa Lasal, halin sa Libertad. Sa may Lopesayna. Dito pa sa daan sa Lasal School. Sa Lopesayna Lopesayna Street. Kagamo. Imo ya kay halin sa Libertad, maagi siya sa Lasal. Direct Lasal. Kay kabalo naman ta kung diin pag nangagyan, di ba? Kung ano nga street ang agyan. Siya maagi. Ano man kung din siya maagi, matpadaagi sa downtown din na. So Lopesayna. Hindi ko familiar sa street gid eh. Sa mga ngalan sa street. Pero matyagan ko sa doors. Magupod na nga duwa, matalang yun nga duwa mo. Ay, ako hindi ko magtalang. Hindi ko familiar sa street, Matalang kita kayo mo. Sakto man na, di ba? Kali ka sa Libertad, galaban na siya. Lopesayna, nagaling street na ngalan siya na. Hindi ko familiar sa street, basta mo na siya. Hindi ka maagi. Rikta-rikta na napakad sa Lasal. Tapos Riverside. Wala ka man ibang lutsan. Kaya kung dito kapagi sa Ranae Street, man silingan na naiya. Correct? Nanatalang na lang si, kay Councilor Tan. Nanatalang ako. Ni kano, gwapo. Nanatalang ako. Maganis, lingkod na laban sa talang. Ay, mo direksyon, ginatag sa ako. Siling ba? Text mo din si Migo ko Eric tinirefi Diyan daw matalang ka mga Dumatalang kami ni kay si Aksyon Boy. Kabalo siya sa ngalan sang street. Ako hindi kabalo ngalan sang street, pero kabalo kayo sang sakyan. Ate matinampaan na ikaw ya kung kami maupod. Kilain. Laban kita sa talang. Laban gid. Would like kung may si Aksyon Boy abi kay halin sa naga-car na Good morning da sa kay Migo ta Kano. Guwapo Tan. Good morning. Kay Myla Dequito, mga morning man. Sa isa Alagad Radio gali ha. Good morning. Sa 100.5 sa Hinubaan. Migo to the Eric Tenerife. Good morning dira. Kay Kevin Alagad, Kevin Henry, no? Sa mga taga Hinubaan, maayong aga dira sa inyo tanan ha. Karon sa bala, i-greet bala karon sa live kay ang iba niya mga taga-Hinubaan draga monitor sa Alagad Radio kay gina-air na tong aton nga programa mo. Okay? Okay Hasta subong gali ga sila gyapon. Ga tie up sila gyapon sa aton. Basta sige ya. Very good, very good. Na galagabong to kuno tingog ta hambal ni Aksyon Eric ni Eric Tenerife. Te mayo, very good. Would like to kun daw wala ka commute blaw no okay. Inang hindi ka kalipat ka na blaw no? Gani syempre ikaw danya dugay-dugay ka na gid nga may service.
So, tiyan mo na budlayan, kagid Perte man ng kere kung daan mag-servisyo mo no ka. Kiri mo daan 5 kaguma. May to, may guma. May araw sa tunga. Anom pag may araw sa tunga, 2, tunga ka sa tubang. Wala ka sa tricycle, kay 3. So, nagalibog yung ulo ko, paano mag-balance ang tricycle? Mga 3 lang gumaya. Pero, di ba, tricycle, 3 lang guma na. Nag-balance man siya in fairness. Hindi guro mabalance ko, 4 yung guma. Kalain. Basta, naging palibugan mo pag-idya? Uwi, syempre. Doon amazing ko bala nga kung paano nag-balance ang 3 kaguma sa tricycle. Meron pa yun sa may somewhere in Aksyon Boy, Mindanao. Ang tricycle, yun nagahangad gidya. Nagahangad man? Gatanga? Gat, si Samon hangad mo. Kasi yung tanga. Gatanga. Kung baga ang pasayro, duga mo. Dapat tani kung diri sa amon tanga sa inyo tani hindi hangad mo dapat hangag no kita mo nang hangag ang tanga mo. Wala. Hindi wala. Oo. Hindi wala nga hangad sa inyo hindi G. Hangad. Dapat tani talaga para sa amon gatanga mo ni tanga. Dapat tani hangag no kita synonym sila mo. Di Islanta i-propose na ng Islanta ang i-propose to sa midsayap la. Kabudlay mo kay ga mo ginayo. Ang mga naga mo na sila sa kayo. Do sa Pereswell gali. Sa Pereswell nga mapulungwana. Nagkatanga ka wala. Kasabad no. Standby na sa dugay naton nga mga balita. Ay pagali nagsala lang to ang kuan ni ano. Sa kay Virgil Gaspi Coloso dira good morning kay Rochelle Fulgencio Susana. Greet lang pamilya Susana sa barangay Malingin Baguio City kag family Baryoga sa barangay Pandanon DSB. Kay migo tada one ball galyo bla din tamigo. Game 3 subong. Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns. Timigo ko daw one ball sa Las Vegas. Gumusta da ang aton nga kapalaran na naman subong adlaw, no? Kapalaran. Karon makakuha na sa karon sa akon, ma-PM na sa karon kundi naman kami, no? Sige. Sadya ni karon para ako Phoenix makuya gyapon niya. Ikaw ya timo wala na tayo. Box ni Goro madaog subong mong feeling ko lang. Feeling era ako nga daan. Nantawon. Tayo ang bali Miss Jinky, budlay kung wala ka commute, di ka kabalo. Kabalo man Miss Jinky, kinalipat na bala, no? Sa kadugayon na nga wala ka commute, especially sa Aksyon Boy. Kaya kung... Standby na sa dugay nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, Balita International, nagsaka na sa 86 kamatao ang patay nga nakita sa narumpag nga 12 ka panalgan nga building sa Surfside, Miami. Sulo kay Florida Fire Marshal kag Chief Financial Officer Jimmy Patronis, nagdasig ang pag-recover nila sa mga bangkay humalin sa ginguba nila ang Bahinsang Tower. Sinasambit nga kadamuon sa 62 pa lamang ang nakilalaan. Ginpayag naman ni Miami-Dade Mayor Daniela Livincava nga nagapatigay na sila sa cross-referencing sa mga ngalan gikan sa listahan sa mga residente sa US Postal Service kag driver's license information para madasig nila nga makilalaan ang mga biktima. May dumduman nga narumpag ang building sa Hunyo 24 sa diin pa dahil ang ginahimo investigasyon sang mga otoridad. Sa balita naman sa patay sa pagnegosyo, ginapaabot ang big time nga pagsakas ang presyo sang gatong sa buwas nga adlaw Martes. Ang presyo sang gasolina magasakas ang 1.10 tubtub 1.30 ang kada litro. Magalambot naman sa 50 centimos tubtub 60 centimos ang saka sa crudo kag kerosene. Sunod sa mga eksperto, nagaparang ng pagsakas ang demand sa gatong sa Amerika nga isa sa mga nag-apekto sa pagsakas ang presyo sang gatong sa Pilipinas. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 99 centimos. Singapore dollar 36 pesos kag 98 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos.
Ag sa naman nga Balita Entertainment, ginkoronahan ang pambato sang masbate nga si Hannah Arnold bilang Miss International Philippines 2021. Isa ka sleep scientist kag professional model ang 24 anyos nga si Arnold nga nagdaog sa 2021 Coronation Night ginpatigayon sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Kalakip siniya ginkoronahan bilang Binibining Pilipinas Grand International si Samantha Alexandra Panlilio, sang Cavite, Binibining Pilipinas Intercontinental si Cinderella Faye Obenita, sang Cagayan de Oro, Misamis Oriental kag Binibining Pilipinas Globe Maureen Ann Montagne, sang Batangas. First runner-up naman si Gabriel Camille Basiano sang Borongan Eastern Samar, kag second runner-up si Medji Cruz sang Valenzuela. Sa balita sa sports, gusto ni Milwaukee backstar Giannis Antetokounmpo nga mangin mamag-an lamang kag hindi na masyado seryosohon ang hampang kontra sa Phoenix Suns sa Game 3 sang NBA Finals. Ginpahayag sang Greek star forward nga nagasalig siya nga masarangan sang Bucks nga makabangon sa 0-2 nga bentaha sang kon abanse sang Phoenix Suns. Kag ilabi na nga sa ila home court hiwaton ang ining duha ka sunod nga hampang. Inako naman nila nga madamo sila sang pressure nga nabaton apang gusto lamang nila nga mangin mamag-an ang atmosphere. Pagsiguro sa himo niya ang taran nga masarangan para madaog ka makuha ang kampiyonato bangod sa sakripisyo nga naagyan para makalambot sila sa finals. Ang Game 3 karon, mabatian man live diri sa Aksyon Radio Bacolod. Alas 8 kita karon nga aga. Balita Espesyal! Action boy para sa Game 3 sa NBA Finals. Yes, especially sa mga nagtaya. Ay, nagpusta, gali. Ay, ano? tagasugod na. Ay, nagasugod na? Tud ka? Oo. Ay, gasugod na. Dali lang ha. Dahil lang do pasayod pa mo lang nag Hindi pa. Do ginakulbaan. Wala pa. Sabi ko gasugod na. Gasugod na gri ang replay sang mga kwanili. Gasugod na ang replay. Sige. Sige, so yung agawon ta. Good morning dira sa aton nga mga taga-hinubaan bala, pagi sa Alagad Radio, mga aga dira sa inyo, mga aga Mayor Estrao, no? Ernesto Estrao, classmate, good morning dira sa imo. Action boy, good morning man kay Tober Pedrosa kag siya tatay nga si Manuel Pedrosa dra sa Mayla Castellana. Yes. Good morning. Kay Maninoy ko kano, gwaputan. Good morning. Naga-monitor man sa mga aga. Sige. So sa ato nga balita special Action boy, hingagawon ta lang kay dumanog NBA nagidaw dumanog start na gid ang game 3. So ini ba lang mga 5 ka mga bagay Action boy nga hindi kag dapat himuon sa sulod sa nga isa ka semana matapos ng bakunahan. Hindi dapat mga dapat kag hindi dapat. Ano na dapat ipagplastar. Yes. After mo mabakunahan sang first o kon second dose man. Ini suno kay Action Boy Dr. Melvin Ibanez. Okay. Kahapon ano siya ng guest ni siya nila ni Vice Gov sa programa kahapon ni Vice diri sa may Action Radio. So ang unang kagapon Action Boy ginambal niya after mo mabakunahan hindi ka kuno magpatato o kon mag-piercing. Bangod ang pagpatato Action Boy kag piercing ang nagapasala-sala kuno sa imong immune system, nagapanubo. Magtalang-talang ang imong immune system. Mo tamba gid gapon ni Doc, mo basi magsala-sala ang imo nga immune system. Ngano mas sa immune system mo niya ay nano ni Mando pareho ko Action Dorel kag Action Boyaw. Hindi ka tultol sa talang-talang sa direksyon sa shopping. Balo ka Action Boy, tang tato ka ba ti itom nang iya nga ink. Di ba si madulman bala ang immune system Action Boy. Hindi siya bala kalusot kay kadulom siya suga nga dala. So mo na. Budlay kasi magsala-sala siya. Sili ko din may balita tagina nga hambal ni ni Antetokounmpo. Niya mag-an lang kag hindi na masyado gid pag seryoso nang hampang. Sili ni Dennis. Niya hindi pag seryoso naligan din mataktak ng mata niya sa mudlo. Ay kalain. Hindi pa pag seryoso. Sige. Dance. Sige go. Do maninoy man kagwapo. Ay, muna.
So, next, Action Boy. Ang ikaduha, Action Boy, hindi ko no gilayon mag-exercise. Labi na ang mga heavy weightlifting. Atong lang ginang mga strenuous activity, Action Boy. Hindi ka na dahil likawan. And then, ang ikatatlo, hindi magpabook sa iban nga vaccines anay. Kaya syempre, although sa iban niya nga pungsod, Action Boy, allowed na to, di ba, ang pag-mix ang vaccine? Kung lang ang AstraZeneca kag AstraZeneca Pfizer. lang kag Pfizer. First dose Astra, ang second dose Pfizer. So diri sa ato niya wala pa sang pagtuon. Basi hindi mo pag i-impon, hindi mo pag i-mixkla. Hindi mo pag Basi blakon gin bakunahan ka sang Sinovac. Tapos ikaduha mo bakuna, nagbabakuna kaya ding box yan. Tila ina din box na yan. Hindi mo nga pag-impon. Kill puppy. Kasabad sa ding box siya. Kay gindengge ka mo na. So, ang ikapat, Action Boy, Aryo, dapat mo naman niya nga himuon. Mag-hydrate, of course. Hydrate. Inom tubig. Inom sang madamo nga water lily. Water lily. Water Watershed. Yang lily, ano na yan? Bulak. Bulak? Kami na Action Boy, no? Katahom lang tawan sa mga water lily. Sa tubig. Sa tubig siya gabuhi. Water lily siya mo. Ito mo lang sa tubig siya. Budlay mo water lily. Ito sana siya sa duta. Next, kalima, Action Boy, hindi gid pagdula ang mga vaccination cards. Correct. Importante na. Ang province subong ma-issue sila sa QR code. I don't know sa Bacolod, no? Kung ma-issue man ng Bacolod sa QR code. Kay do wala. Di ka, ginagamit ni sa ang mga card nga para pakita mo isa mo sa may mga may require isa sa vaccination cards. Ano na gina-Action Boy kabahin na blasang new normal tabala na. Correct. Kaya ang QR code ni siya para masiguro nga authentic ang imong vaccination card. Na siya. Kaya ang mga vaccination card actually subang imo ganiguro sa first dose mo. Wala man QR code, diba? Do card lang siya nga normal, di ba? So, hapos piki on Action Boy. Kung ako niya, authentic to ya. Oo, siyempre. Authentic to mo ya. So, amo na, nami ang ginimo man nga moves ang ato niya province, no? Kaya tigin butangan nila ya sang QR code. Actually, dito sa Luzon, may mga QR code na nato sila ya. Parang kung pag-present mo sa imong vaccination card, may QR code na siya, mas kana sa dayon. Parang hindi siya masunod bala, hindi siya mapeke. Hindi siya mapeke. Kaya ginapeke ganing swab test. Ang vaccine card pa. Sige. So amo lang Action Boy. Sige. Salamat kay Dr. Melvin Ibanez. Yes, very informative gid kagapon Action Boy. Former board member ni siya, kag former vice mayor sang Isabela. Okay. So, bantayan naman nila ang inyong coverage sang NBA Finals Game 3 kita. Anay ka na dula tong akon ko na. Good morning anay dira kay Engineer Ray Ruiz sa may Banwasang Kanduni. Action Boy, good morning man kay Kagawa de Milagros Alit. Kagkay Tita Elsa Salazar. Yes. May ginapag-greet gid siya. Happy birthday, 5th birthday kay Queenie Marie Visitasyon from Mama Yong and Papa Yong and Mama Geng Alvaran Pedrosa sa Subdivision Alihis, Bacolod City. Happy birthday! Happy birthday! Sige, standby kita mga ka-aksyon. Ang aton nga coverage sang NBA Finals Game 3 magasunod sa dili gid lamang madugay. Upod sa inyong mga lagad Aksyon Boy Duran kag Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo din nga news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.